Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salawat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas 15 minutos nakaligas attack na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa pizza 12 na ikaduwa ng Miyerkules bulan sa Enero tuwig 2022. Ang inyo ka-aksyon. Aksyon Marlon Hirobaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa ilawan tayo sige na mga nagabaga nga mga pangulong dinalan mga balita nga dapat naton nga pagatutukan sa balita lokal. Ang iningaw sang sirensa nga mga bombero nagkuha na naman sa atensyon sang pila ka mga residente sa Bacolod. Partikular sa dalan sa Lakson, pagkadto sa barangay Mandalagan, Bacolod, subong lamang nga hapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang balita sunog sa budiga sang Carvey o Upholstery. Sa lugar nga ginatuwag nga Villa Locasan, may tuman ka itom nga pagpuok sang aso na saksihan kaina. Ang pila ka mga residente malapit sa nasurugan. Medyo nag-sinalas sila, nagdinalagan, plus may kakulba nga nabatsagan. Sino ba hindi kulbaan to nga grabe kapuok sang aso mo? Yang kalayo daw kilat lamang kanas nga nag-ibwal. Tangod kalabanan sa gintupok ti foam. Nantuman niya bala kung masunog ang foam. May plastic, laban-laban mga trapal pa. Ano polsteri mo? Ang pagatuaw sang kalayo, may pito ka mga obrero nga natabuan. May ara sa nagakayo sang pulungkuan. May ara nga naga-welding sang canopy frames nga ginaparentahan. Pati isa ka auto kag truck nga 6-wheeler nga nakaparada lamang sagwa sang budiga. Wala man makaluwas kalayo, linabot man sang kalayo. Ang inisal nga detalye sang saring balita una na batian sa Aksyon Radio Bacolod kaina. Agi sa ato saring patrol reporter Aksyon Eden Aboso. Bat may dugang detalye dugay-dugay bantayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Samtang iban pagig nga balita sa bahin sang lokal aton man nga pagatutukan. Sa bahin naman sang balita nasyonal. Ari masubo-subo naman nga balita. Masubo-subo nga balita para sa mga pareho naton nga manugwaragwag sa radyo. Ang ginatuwag nga radio commentator. Di basta gani subo nga balita para sa isa ka radio commentator. Ano batian mo daw? Tiniro naman eh. Isa naman sang kaupod naton sa industriya, nadula sa sining nga dutang na tauhan, radio commentator nga nagapapili galing nga konsihal. Dito sa banwa sang Lambayong, Sultan Kudarat. Kaya ang lugar nga Sultan Kudarat, ang mga tao to, makabati sila sa lupok kapag ulagin pabati ko. Desawain na lang sila to ya. Tuod kay mga may taga Sultan Kudarat ko, ngayon istorya nga nakaagi istara sa amon barangay bla. Sa linya Aksyon Marlon, ang lupok na nga batian namon, normal na lang na sa amon to ya. Daw naanad na abe mga tao dito sa lugar sang Mindanao, no? Hindi malang Sultan Kudarat, kundi kalabanan nga mga lugar na sa bayan sang Mindanao. Gintiro ining radio commentator patay gid. Dito sa may barangay Carmen, sunad sang Takurong kaida lamang sang aga. Ang Police Regional Office 12 nagkilala sa ning biktima nga si Jaynard Angeles. Kiniro alas 10 kaina sang aga. Di kasi mapuruhan nga ang igo makaksyon ulo. Katanda sang tumiro. Kintiro sang wala pa makilalaan nga taglothang
malapit sa car wash station. Ang siling sa mga taos lugar, 3 kalupok ang ilan na batian. Masabo-sabo naman nga balita ni. Sabong ang kapulisan ginapolitikan pa kung ano bala ang motibo sa krimen. May angot bala sa pamapili niya bilang konsihal o kung may labot sa trabaho niya bilang komentarista sa radyo. Duga pagid sa nga balita sa bayan sa national. O are, sa mga nag-file da sang Certificate of Candidacy agud magkandidato sa elections tubong nga tuig 2022, may rason na kamo nga magyuhom. May rason na kamo maghinugyaw kag magkinalipay. Bangod ang ginadusok ay naluto nga no election scenario bla. Siling ko gid nagligad nga adlaw eh. Hindi maka first base. Natabo gid, wa gid ka first base. Laban-laban matunaw na rin. Kag hindi na niya madayon. Kag ang matabo, ang election sa Mayo 9, sa nga tuig 2022, amoya ang madayon. Ang inaluto nga no election scenario, laban-laban nga hindi madayon. Nga nga nakasaling ko nga laban-laban. Kaya may, pwede pa maka-apilar na rin petitioners mo. Pwede pa sila maka-apilar mga ka-aksyon. Ang balita, ang Commission on Election of Concomalec Anbag unanimously denied. Nagbasura sa petisyon nga nagaduso agad i-reopen ang filing sa nga COC para sa election 2022. Gin-file to sa nga PDP Laban faction nga ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cosi ka first base. Ang saling ni Comelec spokesperson na James Jimenez denied. Basta unanimous, it was denied. Ginabasura sa poll body ang petisyon nga nagapanawagan man sa pagpostpone sa eleksyon. Pati ang petisyon nga nagaduso nga ang eleksyon ay waton sa tuwig 2025, basura man na. Pero siling ni Jimenez, ang mga petitioners pwede gihapon maka-apilar sang sining denial sang ila sining petitions, din sila pwede maka-apilar. Amo ning last nilang remedy. Ang pinakamataas dati siyempre, Korte Suprema, Supreme Court. Ang no election scenario, hinambalan na kag may ara gani nga daw ginlalisan pa mo. Matapos nga sang December 31, 2021, ang COSI lead faction nag-file sa petisyon nga nagaduso agad to nga i-reopen ang filing sang COC, pati na ang pag-postpone sang pag-print sang mga baluta. Ay ang PDP laban mga ka-aksyon, way nga daan kandidato sa pagkapresidente. Ara sila sa administrasyon, pero sila pa yang nawadaan, sila pa ang nabihangan, way sila nga daan kandidato sa pagkapresidente. Di hambal nila i-reopen tang COC filing, kag hindi tanay pagdayunon ang eleksyon. Kaya ang petisyon nila gin-file sa Comelec, kaya hambal sa Comelec denied. Basura. Kaya ang ulaton tani makakson kung mag-appeal sila sa bayan sang Korte Suprema, kung bala paboran sang Korte Suprema, ina kung mag-apilar sila, ang dalagan kagahitabo sa mga makakson angot sa natalad ng eleksyon. Kung ako ay pamangkoton na, kung mag-apilar ka ba hindi sila, way tamang ginapakudahan, pero daw malabo na no? Kung sa mga tubig, babala daw siya doon na kalubog nga paboran pang ila sa ding apelasyon, no? Pero depende kung natunta kung anugid ang matabo sa ulihi. Kung ano ang mangin kung ano ang ara sa kurbading. Karong kalabanan sa mga kandidato subong, pati gani ang mga botante mag-aksyon, atat na sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Agud ang mga tamaran nga politiko, kag hindi mapuslang nga opisyal sa gobyerno, nga ang obra bala pag-abot sila sa ring opisina, PPP. Ano nang PPP? Pungko. Pamati. Pulo pangihi. Puli pamantay kag pangawat.
Munang anom ka PPP. Muna nga nagaduso silang dapat may eleksyon gid. Nilaban-laban dayon gining eleksyon na. Are monohon ko kay importante ni concern kag may labot tanan. Bata ka man o kuntigulang, ano man sitwasyon nimo sa imo sa dinga kinabuhi subong, may labot tanan-tanan nga mga taong ares Pilipinas di. Ang balita sa mga wala pa makapabakuna kontra COVID-19. Hala. Do hindi gid maayong balita para sa inyo niyaw. Naroon ang balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Daw hindi gid maayo nga balita para sa inyo. Ang DILG nagmando na sa mga barangay nga isa-isahon kilala ang naga-estar sa ila sa nga lugar nga wala pa kaagi bakuna kontra COVID-19. Kung makwa ang pagkilala, kuwaan ngalan, ilista, kag ang listahan ipadala sa DILG. Ang hambal ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, si Energy Secretary Eduardo Anyo nag-isyu na sang memorandum circular. Hindi na pwede pagbaliwalaon sa mga opisyal sa barangay. Memorandum circular niya, kundi ka mo magtuman, basi kung balikan ka mo. Ano ang memorandum circular? Amo ding direkta nga nagamando sa mga barangay kapitan. Mga punong barangay, kapitan sa barangay, pamatian na ha. Ari inyo ini obligasyon. Kamo ang ginamanduan na sa DILG nga kilalahon kung sino ang mga residente sa inyo barangay nga wala gihapon makapabakuna. Ang siling sa DILG, angot ini sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga limitahan ang hulag sa mga unvaccinated individuals. Bangod sang sige-sige sa mga pagdamo sang kaso sang COVID infections. Damo ang COVID-19 infection sa Pilipinas. Sadya ginidaw. Kasi may matabo na naman balang alalisay sa barangay haw. Labi na sa mga barangay ngang ila sa opisyal. Kapitan man o kon kagawad. Wala nagaintindihanay. Kasi balang kapitan nga purog-purog hambog kag poderoso bla. Kasi kung makasulos pensar yang nga iya sa ni kontra ng residente sa iya sa ni barangay. Kasi kung may himuan niya istorya bla kag ang balon nga way ka makapabakuna listata ka di. Di na malayo nga mo na matabo eh. Ining sinuya ay bla. Lista yung ngalan. Bao, kuida hugid kapitan. Pero siling sa nga DILG, ang pinakatinutuyo sa mga aksyon sa pagkuha lista sa mga wala makapabakuna. Wala mabakunahan. Among ngati para mabalaan kung pila ka mga tao diri sa pungsod Pilipinas ang unvaccinated sa COVID-19. Para mahimo ang ginatawag nga inventaryo sa taran-taran nga mga barangay sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero tandaan nyo baka pila na balang ka beses nga magpangabay, mag-ayo nga kung kaisa may dala pa nga paan ng pamamahog nga ginaupdan sang lahog-lahog si Presidente Rodrigo Duterte, di ba? Sa kada talk to the people, ya ginamuno, nga sa mga wala pa makapabakuna, pabakuna na kamo. Basi ka ba hinain ni mga kaaksyon sang idiyabla, kag pamaagi, para taran-taran nga ari diri nag-estar sa pungsod Pilipinas, maturukan sang bakuna agod may ibato sa COVID-19. Aksyon Radyo. Alas 5:28 sa ningabahin mga kaaksyon. Ibanaon na ang sitwasyon sa pila ka lugar diri sa Maya sunod sa nga Bacolod. Sa Miyerkules nato sa nga pagpangalagad. Matapos ang pag-responder sang ato sa nga patrol sa isa ka sunog nga nagluntal sa mga hapon dara sa area sang barangay Mandalagan sa area kon sa lugar sa nga ginatawag Villa Lucasan. Ibalaon ta naman kon anong sitwasyon sa pila ka mga dalan sa bunga. Mabinagid ang duha sa ka mga major streets, ang duha ka mayor nga dalanon bla, ang duha ka mga malagba nga dalanon nga masami amo ning
Labayan sang linibo-libo ka mga salakyan kada adlaw. Amaning dalan sang Lakson kag ang dalan sang Araneta. Ang kapaang sang tiyempo subong amo sige hapon ang mabatsagan sa kalabanan. Kung ari ka mo diri sa may sunad sa Bacolod, medyo mapangpang ang panahon namon subong di. Medyo mabakal naman ang pila ka mga mabulubog na nga ilimnon bla. Ice cream, ice crumble. Pati nang ginatawag nga agugo. Para nga makapabugnaw sa lawas ng tao. Observation na report, traffic report sa patrol with Aksyon Eder Naboso. Aksyon Radio. Aksyon Eder ngayong hapon. Kamusta Bacolod Subong? Please come in. Good afternoon, Action Mark. At sa pananaton ng mga ka-aksyon, of course, ano expect mo sa sining mga inoras. Siyempre, nagamat-amat na ginawa ang mga salakyan at privado pag pasahero katon sining mga dalanon, especially sa oras na sang tigpauli sa mga empleyado halin sa mga trabaho man. Diri sa may bahin sa circumferential road, medyo traffic di Action Mark. Halin diri sa may kwan wala kung circumferential road, sanan circumferential grid ang pagyan halin na avi sa Talisay, Padalos, Silabot, Pandagos is kahit kadamo sa mga nagaginawa yung mga truck halin diri sa sunog na naglumtad diri sa may Villalucasan, Barangay Mantalagan, ginapikon papas of now ang detalye, most probably karon sa aton pagbalik report kompleto na ang aton siniyang detalye. Pero sa palibot sang syudad sang Bacolod, Octonar, aton siniyang mga pasahero nga sa kasyan pulo pa ugat man kay tigpalauli na diri sa may bahin sang St. Scholastica Tubang nagapatigayon sang checkpoint ang aton sining kapulisan kag ID may ara man sa ibang pagid nga mga lugar nga ginapatigayon nila sang checkpoint given nga start na sang election period kag mando ini sang COMELEC pangabay sa kapulisan with regard sa ginapatigayon man nga gun ban nag-start sang January 9. Pero ang aton sining kapulisan na study calls man kung din sila subong ng mga lugar kag nagpatigayon gid sang it nga checkpoint pero sa syudad sa Bacolod so far wala pa may na-record may nakuhaan sang armas luthang ang niligad so ang sanopo naman niya sa Kabankalan isa sa adlaw mismo kung diin nag-umpisa ang pag-implement sa Gandan Action Bar. At kapanin sa pila pa ni kabulan at Simar ang COMELEC Gandan. That's why advice ng nasa Yapon sa atin sa mga action niya sang hindi lang ni armas luthang hindi lang ni Gandan dala na dira ang anuman yung mga sahi sang patalom dala na ang Simar sa inspection man sa atin sinihang kapulisan. Wala sila sang fixed gid nga lugar nga ginapapigayunan sang checkpoints. Random checkpoints lang ini nagsurya man ang Chief of Operations sang DPO na nagahatag lang sila sang oras dito sa headquarters bahala ng mga kada police station kung din sila nga lugar mapakamtan sang checkpoints nga ginapatigayon thrice a day dali action mark kada estasyon kaya wala na please bear with our kapulisan man sa mga mga hard mga gainit na ng ulo wala hard-headed niya ko gainit na ng ulo wala kay gaduga habang nila sa ibang narugang ko niya pa-traffic may mga checkpoint ni gani kahit wala kita manimo election period naman ang COMELEC kag dapat ma-comply naman kita kung wala ka man lang sa may ginatago i-comply lang mando mo na sa pagtingin sa kapulisan in plain view buksan ng daming bitana, hindi man pwedeng papanaugon ang sakay. Pero kung makita ka dira, may dala ka sa mga patalong, kag armas luthang, bisan pa may permit ina. Tungod nga ganban, wala ka sa special permit, kuhaon, minasimar, kag i-custodiya ikaw sa ang kapulisan. Dire naman sa may bahin, sa diya sa sinodrive, matulutaw, hindi nga ito siningadala noon.
pero makita naton kadamo man sa mga pasahero nga nagabantay sa di pasahero nga sa lakyan kay laka dito buong kaya to sila nag-pack usually dira sa may downtown area nga amo ni oras dira ang medyo bulubog at ang dalagan man sa aton sini nga trapiko diri sa bahin sa Lacton area sa bulig man sa aton mga bitaw personnel ara sila nagagiya sa dalagan sang trapiko para mabalance lang ang tulod or ang pakarin sang aton sini nga mga salakyan. As of the moment, patay ang dito sa may diya sa Kino, Lacton Street, patay di ang traffic lights. Galing kay Hara, kita sang duwa, kabitaw personnel nga rin, dili nagabulos-bulos para hapos lang ang pagpadalagan man sa trapiko. Para sa observation report, karon ganit ang sumamabalik report sa detalye sa sunog na naglunta diri sa may bahin sa barangay Mandalagan. Aksyon, ida na po sa mga ka-aksyon, din taman sa Pinas, labuton ka sa ngamod balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Para po sa labas sa report sa nga patrol with Aksyon na Eden Aboso, ang dugang nga detalye ha. Sa sining sunog nga naluntad sa Villa Locasan, Barangay Madalagan, Bacolod City, sa mga lamang nga hapon sa pagbalik sa ato sining nga patrol. Life extension na vitamin D. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Right. sa mga nag-monitor sa ato sa nga live stream, thank you so much, Joshua Christopher Bilas, si Ray Mario Gamayong hapon, si Milail Oligo, si Enday Athia Kim, mayong hapon, Melvin Peñafiel, Grace Alba Mistas, Liza Montecastro Narciso. Hello, Liza Montecastro Narciso from Doha, Qatar. Si Ma'am Inday Homalumina, good afternoon. Si Milail Oligo, Tamayoya. Ma'am Vanessa Star Mayo, Dokmat Mayo, Jinky Dialagdon, Nubal Amar, kasi Alex Monteza, live sa Bani Cafe. Hambal ni Milail ang prime water. Mga konsumidor, puwerte naman nga tiyabaw. Ano naman reason ninyo nga wala naman tubod-tubig nyo? Hambal ni Milail, palpak! Oh. Jory ni Pomoseno, good PM Max Marlon, monitor kami di from Blanca, Pinaginpinan, Subong. Alex Fuentes, listening and watching. Jamel Di Florendo, good afternoon. Si Toto Navarro Araman. Michael Ramos, good PM sir, Gasi Gabong.
Aksyon Radio sa Cookie Garage sa likod Planta Hotel. Wow, there is Bacolod. Okay, thank you, Michael Ramos. Antonio Talaban Oriol. Good afternoon, watching from Bacoor, Cavite. Thank you, Gid. Si Martin Naliling, Araman Gabaritor, si Lito Dayap ngayong hapon, ngayong gabi, Liza, Joy, Ilon Amoroso, good afternoon. Sige. Ang iba, balikan ta, kay pagbalik naton, naga-sinigabog man nga mga balita. Thank you. Stand by ka ba na? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Santon Plus Herbal Capsule na punan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mo Isang nga balita halin sa Bacolod City Hall with Aksyon Dale Salazar. Aksyon, Radyo City Hall Report. Aksyon Dale sa balita, please come in. Action mga wala dapat sang kamalakan ang mga Bacolod ng OFWs nga natala nga magpauli diri sa mga syudad sa Bacolod bisan naglaps na sa 72 hours ang ilang sining negative RT-PCR test result antes ang pagbiyahe padulong diri sa mga syudad Action Mara. Ini bagod according kay Bacolod Councilor Israel Salangang Chair sa Action Team on Returning OFWs may nabaton siya sa mga memorandum nga humalin sa 10 to 12 ka mga sleeper flights sa kada adlaw. Duwa na lamang ini karon Action Mara bagod man sa mga kakulang sa mga airline personnel nga naga-positive man sa COVID-19. So according diri kay Councilor Rojas may Action Mara sang circumstantial tion nga mapaidalom sa extended nga quarantine period ining mga OFW nga mga Bacolod nun dito sa may Metro Manila samtang nagahulat sa availability sa ilang sining flights pabalik diri sa may syudad sa Bacolod Action Mara. According kay Councilor Salanga, gin-inform sila sang OWA nga kung mahimo hatagan sang consideration sang local government unit or sa mga probinsya ang naglapaw na plano nga 72 hours nga validity sang negative RT-PCR test result. So according diri kay Councilor Salanga, gin-inform na niya si Mayor Bing Lunardia regarding sang sining development. Kagabi-abihon sa gihapon sa Bacolod City ang mga Bacolod and OFWs nga magapauli bisan lapaw na naglapat ang ila sining RT-PCR test result Action Mara. Gin-explain rin ni Councilor Salanga nga timera man sang certification from Bureau of Quarantine ining mga nagapauli nga OFWs through sleeper flight kag wala man sila nagagwa sila sining hotel facility dito sa Metro Manila. Aring tingog ni Bacolod Councilor Israel Salanga. Yes, nag-appeal si OWA kaya ang ato niya flight subong, super flight tagon from an average of 10 to 12 sleeper flight
Supply today, nagduwa na lang because the madapos ng crew ang nag-positive under isolation. So, ang issue sa mga sila tungod sa limited supply, ang tendency ng RT-PCR test result is limited. I mean, malapsa kasi ang 72 hours supposed to be pag result mo, lupat siya pa probinsya mo, pa LGU. Since wala na, tendency ito standby ka na yung magulatin mo super flight, no question. Action mga portion yung lamang sa tingog ni Bacolod Councilor Israel Salaga. Reporter rin sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon yung Aksyon. Dale Salazar, mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sa ngaon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:50 Aksyon Radio Philippine Standard Time. May mayara sang travel arrangement mo. Agin na palipot man ang kanamon sang biyahe. No, sang pila ka mga airline na companies kag mga vessels naton. Ang rason sa maka-aksyon ti amo sa mga lugar maka-aksyon na paidalom sa alert level 3. Mas gin istrikto pa ang pila ka mga travel requirements. Normal ba lang nga mag-adjust na, no? Ang mga airline company, ang mga cargo naton, vessels naton. Alas 5:50 ya Uno Aksyon Radio Philippine Standard Time. Karako gali sang halit to, sang balor sa sunog ba lang nagluntad sa area sang Villa Locasan. Minilyon ka pesos man eh. Aksyon Radio. Ang dugang detalye sa ring balita sa balik nga report sa patrol with Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden sa balik nga report, please come in. Aksyon na Mar naglambot sa 5,250,000 pesos na balor sa kahalitan ang inisyal nga record sa Bureau of Fire Protection sa sunog nga nagluntad sa Carvi Upholstery Supply nga ginapanag-iyahan ni Marisol Descotido sa Lot 1 and 2 Block 4 Villa Lucasan, Barangay Mandalagat, Siyudad ng Bacolod, sininga hapon. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodeli Gaspi, padayon pang ilag na patigan ng investigasyon sa gintunaan sang Kalayo nga nag-umpisa alas 2:44 sininga hapon, Enero 12, na under control alas 3:32 kag na fire out alas 5 sinigid lamang nga hapon. Dugang paniligaspi, may kabudlayan sila sa pagpalong sang Kalayo bangod nagaupot sa Kalayo ang materyales nga yara sa bodega kaangay sa mga foam, tarpaulins kag iban pa. Sunod kay Legazpi Action Mar, nasunog man ang katupad sining establishmento nga Alimon Steelworks. Apang wala pa sila nakahibalo kung pila sa karon ang balor sang kahalitan, bangod dayon pa ang pag-usita sang BSP. Wala man nadala sa inisyal nga suma sang balor sang kahalitan ang isa ka auto kag isa ka six-wheeler canter truck ang nga nasunog man. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang BSP personnel. Ang tingog karon na Action Mar ni Sir Legazpi pabatitan sa News and Public Affairs Program sang Aksyon Radio Bacolod. Report halin sa patrol, Action Eden Abo sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Iningabahin dala naman sa aton sa Kaluan Sandi. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Okay, sa balik nga acknowledge nato sa mga nagpadala dugang sa ila sa mga mensahe sa rigag mataryon. Okay, si Alito Dayap, good afternoon. Lisa Joy, Emil Ailon, Amoroso, Ma'am Jinky Dialag doon, salamat gid, mayong hapon. Sa Marlon, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Adokmat Mayo, si Noel Amar, Lily King, Raymar Shuatu, Imperial, Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandarong DSB, salamat gid from Arizona, USA. Si Ma'am Christine Menyez Villalobos, sa mayong hapon, okay. Milan Oligo, okay, sige. Hambalya, Prime Water, mga konsumidor, nagayaw-yaw sa inyo, ano naman, rason sa pagtiabaw
Ka mga konsumidor, wala naman tubig katubod sa tangob halin sa pakagabi. Palpak ka. O, muna permi ka katabo no? Sige. Thank you. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Elisa. Check is brought to you by Dextrometropan, HBR. Ini nga bahin dalaman. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kang Aga sunod na aksyon na balita evening edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Genoveia. Mga ka-aksyon sa diin kaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.